Manila Broadcasting Company. Sa balita. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yariham. Balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:27. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapagpakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Ika-18 ng petsa sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Magainop na naman kita, tubdob kita sa taknalaw na 15
sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon kapanyaga na? Basi kung wala pa pag amat-amat na, kag kung may tiligangon, paghimos na, parang makapanyaga na dugay-dugay. Kamustang mga estudyante ta? Sige sa gihapon ang module, kag sige gihapon ang aton sining nga online class. Sige, basta importante, kunyara kamo sagwa sa aton sining nga puluyan, naka-face mask, facial, kag social distancing lamang. No? Always na gina-remind sa inyo kada programa ta, para at least sa mga kaaksyon ta, nga basi nagakalipat, hindi gid magkalipat. No? Kay kabudlay gid katama. Importante nga himuon talang nga mga health protocol nga ginapanugyan sa aton sang departamento sa ikayong lawas mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta dira sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, oks lang kamo dira. Kabayon ta nga okay lang Kagang iban sini nagpangita pa sang kinawala. Kag sige pa ang pagbaligya. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta iya kamo dira mga kaaksyon namon sa kanginan sa mga banwa kag syudad ro aligmat gid sila bangod sa sining awring kay Cha Awring. Ayo gid kabayon ta nga magpasaka lang si Cha Awring hindi na maghapit diri sa Negros Occidental, no? Kay may mga ginabulubantang aton sining Weather Bureau nga Oriental kag Occidental or sa North or South sang probinsya ang malamita sining maulanon nga tiyempo. Apisar nga maruhin na inagid man siya, no? Kumpara karon bala kay malatest ang update at 11 o'clock sang pag-asa karon dugay-dugay, no? Upod kay aksyon na din na buso sa News Center para hibaloon tang pinaka-latest nga dalagan sinini Iha Awring. Ay, pwede. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, kamusta dira kamo mga kaaksyon namon sa Kanginanoks lang? Kag sa bugos nga Region 6 sa mga probinsya sang Western Visayas, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa Kanginan kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Sa kinamtan, ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangingkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinubia. Molecular Laboratory sa banwa sang Valladolid personal nga ginbisitahan kahapon ni Gob Lacson. Kagiban pang mabalita karon dugay-dugay sa Kapitolyo aton hibaloon we have Aksyon Marlon Hinubia. Kag sa Bacolod City Government Center naman gabalita ni Aksyon R. Tayhupon. Ini may ang tanan sa kawadon sang biyahe sa eroplano problema sang mga nagapauli nga mga returning overseas Filipinos suno sa kay Councilor Israel Salanga. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, driver sa motorsiklo nga nalapakan sang tanker nga may karga tubig na kilala na sang pamilya sang napatay mag-istorya sa traffic investigator sang Police Station 8. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman gabalita ni Aksyon na Brian Morden.
Ini may kangtanan sa Nokpo naka-alerto sa posibleng pagsulod ni Bagyo Auring. Samtang sa patrol nga balita ay gabalita man ni Aksyon Alvin Graba. Road clearing operation sa mga national highways nagapadayon pa suno sa Highway Patrol Group. Mga pasaway ginhatagan sang TOP. Gaugtas man ang Highway Patrol Group naton kay pag-abot nila may mga nagapark abi sa dalan kag mahambalan nila mapatiman, pero pagkaligad sang pila ka minutos nga nagtalikod sila, ara na naman sila. Di wala gid choice ang mga HPG kag mga nag-implementar sang road clearing nga tikitan ining mga salakyan. Samtang sa balita naman sa area sang syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kangtanan sa 39 anyos nga lalaki nga nadakpan sa bypass operation ginpasakaan na sang kaso. Igabalita na ni Aksyon Roger Gotib sa dilig lamang Manugay. Samtang banwa sang La Castellana, 62 anyos nga lalaki nga may kaso frustrated homicide nadakpan sang kapulisan. Igabalita na ni Aksyon Percival Villamor sa dilig lamang Manugay. Samtang sa balita nasyonal, pagpangkakas sang mga empleyado, malikawan kung mapasar na ang Bayanihan 3. Kag Pilipinas ulihing sa pagpatuman sang vaccination plan suno kay Senator Franklin Drilon. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan. And kalakip man ang aton sining mga kaaksyon, pinaka-latest nga COVID-19 result diri sa Region 6 sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligidamang Manugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like na kag i-share ang aton sining program. Amo ginangunahon ninyo ha, i-like kag i-share ang aton sining program. Kaya tagan tanay talupangod karon dugay-dugay sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa aton sining programa, kagyara man sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Sige, daligid lang mga kaaksyon kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung istingel sa sining adlaw sang Webes ika-18 na sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 37 kag 22 liwat 37 and 22. Ang balitang ito, Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay di sa mga kaaksyon taho nga nag-una, nag-share, kag nag-like sa aton sining programa. Sige, daligi lang ha. Kay tirahon tanan eh. Sa mga kaaksyon tanang nag-monitor sa sining odto, no? Ay, hindi ko maka-share. Ay, hindi ko maka-open. Dalig lang ha. Kay tirahon ta na dugay-dugay Ara na. O, sige. Uy. Problema ha. Ika, dali lang dawil naglainan eh. Doon naglain ng sitwasyon. Sige.
Okay, dali gid lang ha sa mga ka-aksyon ta pag like lang kag share kay hatagan ta na igtalupangod, no? I-like lang kag i-share ang aton sini nga programa. Ayos. Sige. Ari na, bago lang nag-click, no? Sige sa pag sa wifi makachibog na pag chibog na, no? Okay, dali gid lang, no? Kay tirahon ta ni, no? May 24, may 24 na ka mga share kita as of this broadcast time, no? Sige. Sa mga nag-share kag nag-like sa aton sining programa, may lang nga pag pamati unahon taning sa mga nag-like kag nag-share sa kay Madam Beth Kiatson, Christine Minies Villalobos, sa kay Trecia Free Gregorio, Oscar Vito, kay Alexis Vivero Loquero, and Lorico, no? Sorry. Alexis Vivero Lorico, no? Jonah Alvarez Vargas, Lemuel David, may lang nga pagpamati. Kag kay Tia Kim Eriman, and Jan Acosta, Bibilin Jalugo, Libradilla Ilazar Ramayla, Alunan Suset, Homa Lumina, Angel Mi Malvas, kag kay Florence Laroan Sikasik, may lang nga pagpamati, no? And Madam Suseta Luna naman present naman, no? And Jocelyn Libon Dispoho, Jan Recicio, Ami Agustinis Baron, Jinjin de los Reyes, Bia Jonathan, Jacqueline Horos, and Joros ni Jacqueline, Joros ni Crystal Joy Montenegro Villamor, kay Pro Bilino Marquino, Jaja Castillon Sabroso, and Danny Yap Sr., Lilian Balagosa, kay Beverly Dolerio, and Dario Bacaro, kay RK Rapana Lavado, and Angeli Alisan, sa kay Roth Kosawa, Wilmar Libradilla Mulyon, no? May lang pagpamati. Edith Yanson Binuman, Heart Rafael, no? Kay Konos Bukayani Villa Vicencio, may lang pag-monitor, no? Efrain Baraglorioso, kay V. Bacosa, Howard de la Cuesta, Joylyn Romero, may lang pagpamati. Kay Virgie Tison, Amor Malayang, Anita Lumangyaw, Ronalinico, Rafael Diaz Jr., Inday Blaza, may lang pag-monitor. Okay, sa kay Noe G. Amante, Virgo September, Elina Clauer Montalan, Neil Brian Valioes, may lang pag-panmati, Neil Brian Valioes. Sa kay Jonah Seronda Frias, kay May Deriada Nararanha, may lang pag-monitor. And Manjo Arnijo, Erwin D.B. Gonzales, kay TPC Arcel Carion Banag, Arle Piliado, may lang pag-monitor. Kay Arlene Jocades, Joseph Pacifico, Arwin Sicural, no? Jeron Javier, Nonoy Tahones, Alex Fuentes, kay Ira Kabansagan, Inventor Talorong, may lang pag-monitor. Ayos, dagang salamat gid sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, karon dugay-dugay lang mga mensahe ninyo ha, mahinang kalaban pagkarunan talang na dugay-dugay. Sige, daligid lang, standby. Mga kaaksyon, balik lang kita sa diligid lamang madugay.
Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:48 ng aton oras 11:48 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagatsibog ng halos kalabanan nga mga kaaksyon ta. Ang iban sini wala pagidman, no? Nagahimos pa kuno. Ay, pwerte nagahimos pa ha. Sige karon dugay-dugay siguro mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta para sa complete nga management sa inyo liver detox, kinanglan ta mag-DTX 500 ka. Sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na din. Abuso, Aksyon na din. Mayungod to. Action Rex may udto kag sa tanan naton nga mga kaaksyon nagapati si House Committee on Labor and Employment Chairman Enrico Pineda nga malikawan ang retrenching sa mga Pinoy kung madayon ang wage subsidy programs ng Department of Labor and Employment nga nalakip sa Bayanihan to Rise as One Act. Again, pahayag ni Pineda nga ila proposal kag sang dole among isubsidize sang gobyerno ang 25 tubtob 50% nga sweldo sa mga trabahante. Dugang pa malambot sa masobra 400,000 ka mga trabahante gikan sa formal economy ang nawad-an sang trabaho bangod sa pandemya samtang mas madamo naman ang gikan sa informal economy. Una ginpasa ni Speaker Lord Alan Velasco ang House Bill 8628 ukon ang proposed Bayanihan 3 nga magamit sang 420 bilyones pesos para masuportahan ang ekonomiya sa Pilipinas. Sa nasambit nga hagna may 52 bilyones pesos nga pondo nga ginpain para sa wage subsidies. Kag sunod kay Velasco, 224 ka kongresistang gikan sa supermajority, minority kag independent blocks ang nagperma na sa nasambit man nga hagda. Sa dugang panaton nga balita nasyonal, ginpahayag ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga nabihangan ng Pilipinas sa pagpatuman sang vaccination plan. Sunod kay Drilon, 6 sa napulo ka miyembro sang ASEAN nakaumpisa na sang pagpangbakuna sa ilang mga nasakupan, samtang ang Pilipinas ang nagproseso pa lang para makakuha sang supply sang bakuna.
Wala labot sa Pilipinas, wala pa man nakaumpisa ang Malaysia, Thailand, kag Brunei. Dismayado si Drilon sa sitwasyon sa Pilipinas kag suno sa iya, nabala ka siya para naman sa mga Pilipino. Ginpahayag man ni Drilon nga madamo sa gihapon sa mga Pilipino ang wala nagasalig o kon nahadlok sa gihapon nga magpabakuna. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglamot na sa 110,430,072 ang nagpositibo sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Sa ang mga naka-recover, ang naglamot naman sa 85,323,482, samtang naglamot sa 2,440,928 ang nagkalamatay. Sa bugos nga Pilipinas, naglamot naman sa 553,424 ang COVID-19 positive, samtang mayara na sang 512,033 nga mga naka-recover, kag mayara sang 11,577 nga nagkalamatay. Sa bugos nga West Negros Occidental, 5 ang panibag-ong kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,723, samtang 4 naman sa syudad sa Bacolod nga may 5,806 ka kaso. Ang Western Visayas may 68 ka panibag-ong kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 24,137, apang mayara na gid lamang sang 1,008 ka mga aktibo nga kaso. 132 man ang panibagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 22,400, samtang wala naman sang may napatay nga rason nga napabilin ang death toll sa Rion size sa 723. Mga balita kag update gikan sa News Center Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:54 na nga oras, 11:54 na mga kaaksyon. Ga-monitor na si alias Toto de la Cruz, si Renato alias Toto de la Cruz, ang barangay Nagase, La Carlota. Ga-monitor na siya, no? Paringala na bales, ara naman, no? Ga-ready na siya, no? Sa mga kaaksyon taga pamangkot ko na nung status ni Inday Auring, ariho sa pinaka-latest nga report gikan sa Pag-asa, nag-develop na sa tropical storm ang Auring. Ay, pwede si Inday Auring ba? Masalyada gid. Nag-develop na sa actually sa tropical storm ang bagyong Auring. Sa Severe Bulletin number 3 sang Pag-asa, alas 11 sining aga, nagbaskog bilang tropical storm ang bagyo, samtang mahinay nga nagahulag pa northwestward. Wala pa sang area nga napaydalom sa tropical cyclone wind signal subong nga adlaw, pero mahimo suno sa Pag-asa nga mabatak ang TCWS number 1 sa mga probinsya sang sang Caraga kag Davao region buwas nga adlaw, no? Ginabulubanta naman nga mag-landfall ang bagyo sa Sabado sang gabi o kon Domingo sang aga. Kag last 10 kay na sang aga ang mata sang bagyo yara sa 685 kilometer east southeast sang hinatuan Surigao del Sur. May kabaskugon ini nga 65 kilometer per hour malapit sa sentro, kag ang pag-rumadlos ini malapit sa 80 kilometer per hour, no? Sunod diri sa Pag-asa nga nagsaka sang gamay lang, nagsaka lang siya bali gamay ang trajectory sang bagyo, kag base sa initial tracking sang Pag-asa, malabay ini sa tunga-tungagid sang panay sa Pebrero 22 sa Lunes las 8 sang aga mga kaaksyon. So maulano ng tiyempo tani kung mag-amuni sa Pag-asa nga report, no? Ginatagman sa Pag-asa nga posible magbaylo sang direksyon ng bagyo pagkatapos ini nga maglandfall sa Caraga region mga kaaksyon.
wala pa sang direkta nga epekto ang bugos nga Region 6 ning kay Auring. Kabayon tama kuanang niya. Maglikaw lang si Iha Auring. Ay, pwede, no? Kay kung hindi siya maglikaw, ti ma-disgrace kita dire. Pero mas manami nga inanay nga maglain ang direksyon ni Auring, mga kaaksyon. Kabayon ta, inagi na pangamuyo tagid sang hugot, mga kaaksyon nga ma-spare or kuan kita dre, mapaiway sa anuman sining nga kalamidad tungod kay Iha Auring. Ay, pwede si Iha Auring. Sige, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 11:57 na. Kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kangtanan sa road clearing operation sa mga national highways. Nagapadayon pasuno sa Highway Patrol Group. Mga pasaway ginatagan sang TOP. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagapadayon sa gihapon ang road clearing operations ng katapo sang Highway Patrol Group diri sa probinsya sang Negros Occidental after Bacolod kag Sur. Soon to be Northern Negros na naman ang plano karon sa mga kapulisan sa idalom sang Highway Patrol Group on road clearing operation Aksyon Rex. Sunod din kay Highway Patrol Group Head nga si Major Robelito Mariano. Ang antes sila nag-operate sa isa ka lugar, sa isa ka banwa o kung sa isa ka syudad nga ginapasiguro nila nga may proper coordination ang ila siningahanay on department sa Land Transportation Office and of course sa tagsa ka mga kapulisan kag local government unit, especially sa Traffic Management Office para man mabuligan sila ang ila siningahanay on road clearing operation kay antuyo diri suno sa iya nga luyag nila nga mahawanan gid ang tagsa ka mga national highway sa probinsya sang Negros Occidental and that includes sa Bacolod. Ang problema ng ugaling suno sa iya Aksyon Rex nga once malimpyuhan o kung mahawanan na bala kag makita na nila nga matawhay na ang dalan, still after 1 or 2 days ara na naman pagbalik nila ara na naman ang problema. Gani, angay na sila bantayan gid. Yes, Aksyon Rex dapat gabantayan nga sunod sa iya. Tigalig iti way man mahimo amo ning kalapad sang Bacolod kag Negros Occidental mo maning bantay mo iya sa mga salawayon ngini. Ni man sunod sa iya kabalo ka sir ang isa sa mga dapat pagsaway na da sa mga otoridad ta isa lang kasaway tapos hindi na pagsuliton di kay pagsaway mo mamati man sa iluhon ibutang man sinsakto igo magmura pagkadason nga adlaw ara naman sila. Oo, kagang buli lang sang otoridad ang ginabantayan nila. Mabalyaw, ay na hindi sila. buli pati atubang nila na bantayan man, di ba? Yes, Aksyon Rex. Oo. Oo, gani. Ginabantayan na tubang nila. Oo. Amo na kung kaisa nga manami na gid man nga kung dungol na gid manami isyuhan sang citation ticket ni or dakpo na lang bala. Okay, wala naman sila sang sarang nga mahimo, especially na balang permi na lang balang kapasaway Aksyon Rex sa iya. Nga way kami mahimo sir kundi tikita na lang ka nga ining mga truck nga naga-parking sa higad sang National Highway, especially kung ara kayabi sa dalan o kung sa may circumferential road nga ginambalan nga hindi nila magpundo sa kilid sang dalan kay mas delikado and at the same time adamo maka-obstruct abi sa mga dalanon. That is why nga ang ginahimo nila ginatikita na lamang nila Aksyon Rex. Gagwadri kung mag-amo sila doon ningas kugon man lang nga implementasyon tig-implement ang ato sini nga mga otoridad galing kay ti pagtalikod sini away naman Oo, amo nang ginambal yang ang layo kung kaisa ang tayog lang isa duha sa kabulan o kon 3 kabulan din tapos why na ara na naman balik na naman ang mga obstruction sa mga ko na nung implementasyon bla tumanon talaga way ginadiferensya kag way na sila dakpon dayon sa ato na
Action Rex. In fact, ang ginahimo nila, suno sa iya, nga kung ang isa ka salakyan, pribado man na akong pang publiko, nga ara dreya pero wala driver, ang ginahimo nila, kinabutangan nila sa ang abiso, daw notice lang bala Action Rex. Pero ang ina nga daw notice, bilang panumdom lang sa ila. pero ang ina nga pahanomdom sa ila Action Rex, reflected gali sa Land Transportation Office. Kung na mo kuha na may tatak na to sa LTO, magpa-renew may ka. violation natin dito. Kung halimbawa, ang akong salakyan halimbawa, parking ko, kagway man ko to abi personal, ti makibot na lang kuya nga sa may windshield ba lang, nga may abiso, gikan sa Highway Patrol Group. Once na Pero abisong plaka mo kwaon nila? Hindi naman nila pagkuhaon ang plaka Action Rex. Kundi lista nila. Ilista lang nila, Lagi pero report sa reflected. LTO. Oo, pero Kung mag-renew ka sa imo nga salakyan, makita na to. Amo kita, kung mag-renew sang salakyan, ari ka ubin, ang imo salakyan, pasaway magali. Ari mo balayran. Ti kapin pagidyang way nila follow up, kaga sige-sige na lang ang ini nga problema, kag kung padayon nga pag-obstruct sa dalanon, amo na ang ginahimo karon sa mga katapo sang Highway Patrol Group. Gipamangkot ta diri sa Bacolod, sir. Ano sa iya? Damo man di. Pasaway magyapon. So wala sila sa may mo, kundi gina-issuehan sang temporary operator's permit. Amo na ticket nga ginambal niya, Action Rex. Kung mo na ya, kung TOP, kung dako-dako man ang balayran, obstruction man mo. Ti balayran kag ti galawaron, kag penalidad, ti dito na sa Land Transportation Office. Ari ang pahayag ni Major Mariano. Continuous naman sir yung ginagawa natin na road clearing regarding po doon sa mga obstruction and mga illegally parked na mga motor vehicles. Nakikipag-coordinate tayo sir sa mga LGU regarding po dyan and sa LTO para po makipag-joint operations po tayo. Sa mga darating na mga araw sir, makipag-coordinate tayo para po magsimula ulit tayo ng mga road clearings dito sa Talisay, Silay hanggang sa Escalante. Actually sir, ginagawa na natin yan doon sa kabila sir, sa Kabangkalan, Imamaylan, Binalbagan, and gusto po natin pasukin na rin yung Hinigaran dahil medyo masikip po yung Hinigaran, yung highway po nila. Hopefully sir, matuloy-tuloy sir yung mga operations natin regarding po sa clearing operations sa National Highway. May nakita po tayong problema regarding po sa road clearing operations along the National Highway, sir. Yes sir, sa mga napupuntahan natin ng mga lugar sir, ang problema lang sir is yung pag nandun tayo, nakiklear natin, pero pag alis natin, balik na naman sa dati. So yung maintenance po nung sa clearing ng highway po natin is sana po ma-maintain natin kasama po yung mga local government units natin. Dapat Na-maintain nila. yes sir, para magtuloy-tuloy sir yung program ng gobyerno regarding po sa mga clearing na operations sa mga national highways. Sir, dito po sa Bacolod, sir, meron din tayo nakitang maraming mga illegally parked na mga sasakyan po ba? Dito sa Bacolod sir, marami talagang mga pasaway pa. Hindi lang po yung mga private vehicles, pati po yung mga trucks na nakaparada po sa mga highway. Hindi po natin alam kung ano po mga reasons nila. Pero pinagbabawal po yung pagpaparada sa National Highway dahil hindi po yan parking area. Dapat po nagagamit ang ibang mga motorista. Oo, sir, kung magkaganon po, marami pong pasaway, ano po ba yung cause of action ng Highway Patrol Group po? Actually sir, tinitikitan natin yung mga obstruction saka yung mga illegally parked. Kung wala pong driver, ilalagyan po natin yung mga notice of alarm para po kahit wala pong mga drivers, mape-penalize pa rin po sila. Reflected po doon sa LTO na. Yes sir, upon registration po nila, pag nag-renew po sila ng registration nila, lalabas po doon yung mga penalties and violations ng sasakyan nila. Action Rex kabahin gid lamang sa nga pahayag diri ni Major Mariano, notice of alarm amo tong right term Action Rex. Notice of alarm. Kung Sir. butangan lang nila sang kung wala sang driver, abe? Sir, notice of alarm amo na ang ginabutang ko wala driver. Pero inang notice of alarm reflected na Oo. dito sa Land Sa Transportation LTO Office. na. Oo. Kag amo ni ang mga violation kag may penalidad, mabayaran sila base sa violation man sang sining illegally park nga mga salakyan. Reports ang patrol. Ay, by the way, Action Rex, nagapadayon ang biting karon sang mga katapo sang Philippine Coast Guard. Inline ni Action Rex sa bagyong Madam ni Auring. Sa diin dugay-dugay base makakuha kita sa pinaka-latest as to sa result inline sang preparation. Preparation sang Philippine Coast Guard
check pa man na nila kung din gid magagi. At least mayara sila sang preparasyon. Sir, isa pa na action na Rex, of course, isa sa ginapreparahan. Iti wala pa man pihon basi kung magsaka pagidgag matunaw na sabla pagabutos sa babaw to. Kabay pa, no? Kabay pa. Hindi na bala magagi di sa aton sa Negros kag Bacolod bala. Kabay pa. Budlay na rin ng ulan-ulan di, kay gamay lang ang ulan, gabaha na yun. Kita mo itong mga previous months na nagligad action na Rex, umpisa sang New Year, baha na yun. Gani. Oo, tapos pag after a month, baha na naman. Kabay pa yung maglikaw na ang bagyo. Munang dapat. Baka na lang siya kagbatuna, hugods na siya. Laban. Amo. Reports ang patrol, ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:07 na nga tunuras. 12:07 na mga kaaksyon. Kada siglang sang orasan ba? Jamont Hotel. Kita na. Action Rex gina parabot nagkaroon sa lokal nga pangulungan diri siyudad sa Bacolod sa national ang concern nga gina parabot sa mga returning overseas Filipinos nga nabudlayan sila kayong iban nagakagastuhan bangod sa regulation ginapatuman dito sa Metro Manila, especially
nga nagka-delay kag why some flight wala silang available nga masakyan after nga magwa ang result nila dito sa Metro Manila sa RT-PCR test. Ang naibarawan naton sunod rin kay Councilor Israel Saranga, kundi may ama nga regulasyon ang Manila nga kung mag-abot ka dito sa national, dapat action rex bisan pa nga nag-negative ang imo sa result sa first nga RT-PCR test, kundi after 5 days ipaidalong kariwat sa swab test. Ang malain kung kaysa after 5 days nga magwa ang result nila within 72 hours supposedly amo ng requirements nga magkabiyahe ka pa uli diri sa Bacolod. Kaya problema diri sa mga ROF kay after 72 hours kung kaisa nagalapse na lang ang ila sini na RT-PCR test result, why schedule ang commercial o kanining flights nila pa uli diri. Take note action next ang swab testing sa Manila kuha mo lukot doon ni kag personal ni nga kwartang ginabayad sa mga ROF. Unlike sa OFW nga ara ang UWA nag-aasikaso hindi lamang sa RT-PCR test kundi lakip na ang flight sa ila sini aeroplano ang sweeper flight palulong diri sa Bacolod. Silang di Councilor Saranga ay kami problema sa OFW kay sigurado gina after pagburwa sa ila sini na mga result may ara gid sa sweeper flight na available for them na magkapauli. Di mga araw mo nang magkaluluoy kay kuning kaso maglaps ang ila sini na resulta sa RT-PCR test. Timabligar ka na magkwaliwati ang problema sa nag-ikaw personal ang mga bayad. In fact, may pila na sila nag-consider. Halimbawa, naglaps abi 1 day ang ila sila mga RT-PCR test, may gin-allow lang sila for human consideration pero pag-abot di gin-swab test liwat para to make sure nga hindi sila negative ginman. So nagalaom si Councilor Saranga ngayon nga concern sa mga ROF sa karon matalupantan sa national kag kung paano makita nga hindi man sila mahulaan dito kag dugang nga kagastuhanan wala gatiner. Kay required gid na sila nga matiner gidto sila dayon Hindi man sila nga pag-abot nila sa Manila ipasakyon sila dayon sa aeroplano. Why niya problema pag tiner? Ang problema kundi sa ika 5 days ko ang kaliwat RT-PCR test. Gani. Matiner ka gito. Matiner ka obligado na yung 5 days. So after 5 days ko ang RT-PCR test. After RT-PCR test, ang problema sa ROF, unlike sa FW, nga ang UWA, ang nagasikaso sa flight nila pulide. Sila yung mga commercial flight, ang problema yung kung saan may schedule. May barko man? Timalaps pagidi kay sobra pagid ang biyahe na mo. Amo na ang problema sa mga ROF. Ang schedule gid, amo na yung sweeper flight aeroplano na sakyan lang action legs. Kaya requirement diri sa Bacolod pag-abot kinahanglan within 72 hours hindi maglaps ang RT-PCR test nila. Ang result kung mag-lapse na karoon, kung mag-obligar ka naman niya bayad, bayan yung pag-abot sa Bacolod, at least 2 ay sila sa bayaran niya kayong Bacolod City, ang mag-conduct sa swab test. So, palabot naman nila yung concern dito sa national, kag nagalaon siya, nga matagan ni man sa nag-reigo nga pag-akto dito kung paano mabuligan, na at least may schedule man available para sa mga returning overseas Filipinos. Yaring parayag ni Councilor Israel Saranga. Ang ginaproblemahan namin sa mga isang ROF o mga non-OWA members. Dira na resolute ang problema Like, of course, na-requires na niya mag-PCR test, unlike OWA, automatic ang sweeper flight. Ang gina-encounter naman yung problema is the lapse na bala ang swab ni ROF, yan na ginabayaran personal mo, pating aeroplano, yan na ginabayaran mo. May mga times na mapaswab siya as mandated by national na ika-5th day, ang padareba sa Pilipinas, iswab siya. So, 24 hours magawa na sa resulta. Yeah. But within 72 hours mga police sa Bacolod. Ang problema, may mga flights hindi available. So, kinablang ika-4th day pa sa available, tiwais na may mahimo, mula din sa kaya, no? Now, the last sang ilang 72 hours o 3 days. Amo nang ginagawa ng mga problema. Kay
flight control kung commercial flight depende sa availability isang flight So abla lapse ka 72 hours di ko magkakaroon naman sa lumat dito medyo mahal ka na for then yung mga time siyang ginalapusin ng mundiriya kung isang nakadawang lapse kag dili na sila iswab sa Bacolod hindi ng humanitarian consultation nila samot na kasi samot na tubugin rin samot itong concern. Ang so next ang parayag din ni Councilor Israel Salangga. Hopefully, matagal na niya pag-acto dito sa national level, especially sa IATF. Ang question mo, partikot-kutan na subong ang problema ni si Marie Vargas, ang mga linya balasang kuryente kag tubig nga nagalakbay dira sa may Mambulok Creek nga hindi maguba dali-dali magudman nga ang sitwasyon diri kung doon mo lang linya sang tubig as ay supply sa plakto pero sila niya padaluman na lang nila ang una lang naging Di sinong nagpa-cross sina sang supply sang tubig da sang tubo? At siyempre ang masiwa guro nag-cross dati o itakbalo ko sila dapat sila man ang tultugon da. Kung paano ni kagkasunod. Suba nagida nga suba butangan pa sang lagyan sang tubig da sang tubo. Ara sa taytay na butang ang problema ang taytay ni dapat hindi kasuot ang amphibious excavator mo. Alam lang mabuho di siya magsuot sa dalom. Ayo. Tiyan mo ng problema subong. Basta Pinoy damo ginabalaan no? Kag tiyang natabo sila so next man yan adlaw nga gawin ito na pangarga ng mga basura interpretation kay masing ka magbundak ng Holanda kag magbalik to tanan ng mga ginpang hatadi nati matampok iwati balik ka sa ulo panghawan. Ito nag-operate man sila subong? Sige na yan. Sige na yan. Kung naway pagid man sila kaabot, actually sa mga taytay na ginahambal niya. Pero mo na ginagabalakan na subong, kaya hindi ko mag-abot to. Siyempre, delay naman na liwat action next. Ang inginoy mo nila, padaluman na lang subong, pakadto dito sa gibangan, para at least ang flow sa tubig, tayo yun na. Nahawanan na ginmana at mga basura, kag sila ni Mr. Joe Marie Vargas, ginalauman nila gaini within this day hasta tuubos igagawin nila pakot yung mga basura kay sige man yapon ang kalka nila. Lawig na? Lawig na. Lalo sa kuwan, barangay 8 likod. Alam lang nila mga lapad ng ilan na labutan Action Rex kag nga panghawanan. Kaya ang problema nila nga nagpapadalay man ining talagko nga mga bato ang ibang daw refrigerator katagko naging pagulog na sa suba. Hindi na maghalalin niya? Sa ginaw brago nga pika-pika sa unay nga lagko nga bato lang naglatipag pinabayaan ng kontraktor niya bahala kamo na. Ano? Aras to nga na. Di ko sino kinanglan bato nga narito ara na. Ito sa kilid pinapasaka na to sa amphibious excavator. Ang mga update kikari sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon no aksyon na tayo hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon R. Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:20 ng aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iliwantang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, si Aksyon Brian Morden inimay kang tanan sa palayag sang pamunuan sang Negros Occidental Provincial Police Office nga naka-alerto man sa posibleng pagsulod sang bagyo Auring mga kaaksyon. Kaya iti basta ka prepara lang ang aton sila nga mga concern agencies, ang aton sila nga mga otoridad, wala gid sang problema ini. So isa sa mga nag-preparar ang aton sila nga mga kapulisan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye, Action Brian.
Action na Rex sa Sinima Tinion ang Negros Occidental Police Provincial Office naghimo man sa mga tikang sa sining ginapabot nga dapat hindi man mag-abot nga bagyo nga si Auring. Action Rex agod sa pagbulig sa aton sining mga utod diri sa probinsya sang Negros Occidental, partikularmente na ang mga lugar nga ginbahaan man sang nagliligad tong bulan sang Enero. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy Spokesperson sang NOCPO, nakahatag na sang direktiba. Action Rex si Police Colonel Romy Palge, ang Director sang NOCPO, sa tanan nga mga police stations diri sa probinsya sang Negros Occidental nga mag-alerto lang sa tanan nga mga tinion kung ano ginman nga mga onwards incidents nga magaluntada. Dapat maka-responde ini sila gilayon. Ginapaprepararban ang mga pagkabutang kaangay sang mga 6x ining mga dalagko nila nga mga salakyan o kon mga gamit pag nila pang rescue kay do may ara man ang kapulisan. Action Rex kag ang ila kapulisan dapat bisan day off naka-alert lang gihapon para on call or anytime pwede sila makapadulong iya sa respective yang area kung kinahanglanon ang ila sining bulig. Action Rex so as of today may mga plans naman sila kung ano pang dapat nga paghimuon. Nag-coordinate man sila sa probinsya sang Negros Occidental agod nga mag-coincide kag may synchronize sila nga himuon na sining nasambit iya nga pagbulbantay sang bagyo nga Auring. Action Rex ginakuhaan taman diri ang Philippine Army angot sini sila karon on alert man. Action Rex ga panilag man sila sa sini nga mga panahon. So diri kay Police Ocon Colonel Michael Samson sang 303rd Infantry Brigade nga ang mga units nga ara sa mga lugar labi na gid sa mga ginabahaan nga lugar nakahibalo na sang dapat nila nga paghimuon kon if in case ginman magsaka ang tubig abi. Ang mga salakyan Manila nga mga dalagko amo nang gina-utilize nila gilayon Action Rex kay para makalusob iniya sa pagsaka sa tubig nga hindi malusob sa mga gulugagmay nga mga salakyan diri sa probinsya sang Negros Occidental. I-replay ko lang kuno tingog Action Rex kay sa phone nga ginagamit ko sumong ari din ang voice clip ko sa kay Madam Donasco kag sa kay Sir Michael Samson. Pero muna ang PNP kag Philippine Army sila mismo nagapanugyan man Action Rex sa publiko nga apisar ara ang mga rescuers abi way labot sa PNP may mga local rescuers abi. Man sigaligmat gid kita. Hindi lang tawag sa liga may rescuer, may matatap sa aton kinanglan kon tio nang inugres ko pa saka-saka na tagawa sa mga lugar bla? Yes, amo ang ginapanugyan sang Army kag PNP nga kon awagon na sinabi sang lokalidad dira hindi na magpakatigya pa. Kay mismong PNP aminado siya jutay kami ikumpara mo sa Pumuluyo. Amo man ang Army sa jutay kita kag basi hindi maakomodar sa pagluwas sa ila kun ara na sa ital-ital di mas magproblema pagin Action Rex. Man. Amo man ang ginaayo man nila sa Pumuloyo kay kung kaysa may mga cases abing bisan kuyoro na sang mga otoridad ang Pumuloyo hindi pa maglakad kay oo kay may ginakablakan pa may baboy pa. May baboy, may manok, may tanan na lang. Lain man kung isa do may rason mas Action Rex kay ang tupad balay may gapangluting gid man tulong gisaman sa bagay. Tupad mo nga balay kag ibanto nga mga kaprukan linya naglalakat na sila pang tirahon tanan ni lusubon may rason man te ambal sa police diri ibilin lang isa duha lalaki nga pwede iya makadalagan tudo kon makalangoy ang sistema. Importante da nga maka-safety lang ang bugos nga pamilya da. Ang mga laki dati bilin lang da. Yes, Action Rex kag paunahon ang mga babayi kag mga kabataan nga medyo may diferensya. May mga edad nga may at least, tanan ng pulis kag Philippine Army lantaw na sa posibleng nga pag-agis ang sining bagyo kay hindi man sining bagyo gid ang aton ginabantayan ng ulan Blackson Bray.
Yes, ka-coordinate sila sa buong Action Rex. So, gani kay Ma'am Donasco, sinsya, kit Ari gali. Dali kila Action Rex, ano. So, gani kay Ma'am Donasco, halin pa kagabi, nakakuha na sila, naka-inistoryahan na, kung ano mga posible abay nga himuon. Pabati ko, gamay gid lang ang tingog kay Ma'am Donasco, angot sining pagpanghanda nila. Oo nga, Sir Breno, regarding po sa papasok po na bagyong Auring po dito sa Philippines po, no? And especially po dito sa area po natin, advice po ng ating mahal na BD po na siyempre sa mga tao natin na maghalong mag-ingat sila, Sir Brian, kasi alam naman natin na may mga bahagyan talaga na area dito sa Negros, especially sa Victoria, Talisay, Silay, yung sa northern part po ng Negros is palagi pong nababaha. And actually po, itong may mga plano din po sa day po natin and sa province po na nagbibigay po ng sacks of rice and mga canned goods po doon sa palaging nababahaan na area. So, ang sa ngayon ng po, Sir Brian, is yung maximize din namin ang strength ng police po namin para in case po na may mangyari hindi naman natin inaasahan o hindi natin gusto, is andito lang po ang kapulisan, naka-standby lang po. Ready mo malalay at ready sumaklolo po when crisis arise. Action Rex, sa ang palayag ni Madam Donasco, angot siring pagbulubantay sang lakat sang panahon, Action Rex. Pahaponan ko ang insurgency kag subuman sa gabi iban pangabalita masagat aton gikan sa Nokpo. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian, more than report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat Kidakson na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:28 nga oras. Dali gid lang standby anay mga kaaksyon, palusuton talang niho. Isa lang niya, dali lang standby. Ang Joy 1050 Pack, hasta 15. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:29 nga oras. Sige, pag-chibog na sa may mga chibugon sa siningod to, no? Pero sa waay, karon lang dugay-dugay, no? Kaya may aragid na. Sa mga kaaksyon ta, may tisianay ho, ko lang bala.
Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Asuncion Lapore, bayo lang ang pagpamati. Salamat gid kag naga-monitor lang dira sa siyudad sang Victoria. Si Asuncion Lapore. Kay Yorb Quinyol, may lang ang pagpamati dira sa Kiss A sa Kingdom of Saudi Arabia. Kore Bidaha, may lang ang pag-monitor dira sa Kuwait. Tomas Brunyola, ga-monitor man Rochelle Torbela. Bilin Salao, may lang ang pag-monitor Bilin Salao. No? Kay paring Binji Felisario, may lang ang pag-monitor dira sa Montalban. Halong man dira parikoy. No? Dagang salamat paring Binji Felisario. And Valencia Kinet, may lang ang pag-monitor idol. Inday Plaza, si Randy Kayatao Pancho. Tanay maluoy man kamo sa mga returning residents nga kamahal na nga daan sang swab test. Mugani man. I don't know na nung solusyon sini, no? Hindi tapagid matungkad Randy kung ano gid ang katuyuan sa aton sining gobyerno. Ay, perte. Tuod man, no? Nonoy Flores, may lang ang pagpamati, mayong udto Axorex, mangkot lang ko tani nga kung saan panghatag sa mga na-retrench nga mga empleyado ang ayuda sang dole, kay nag-email sila sa amon hulaton lang namon after 2 weeks. Lapit na isa ka bulan, wala pa sa gyapon, amon na baton, please liog ko check Axorex. Sige, i-check tani sa dole Sir Nonoy Flores. Salamat gid sa information. And Teresita Orita Kahahuraw, may lang pag-monitor kag kay Martin Aliling and Ronnie Mananghaya watching live from Hofuf, Saudi Arabia. Salamat gid Ronnie Mananghaya. And Joseph Pacifico, may lang pag-monitor dra sa Mayor's Office sa San Enrique kay Mayor Gelson Tobilyara, Kathleen Tavares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Erlina Dibulgado, Richelle Espinosa, kay Elmore Lorenio, kag Carla Selva. Parami-rami na sila, Joseph, no? May lang ang pag-monitora dala sa Mayor's Office sa San Enrique. Kaya Ami Agostinis Baron, may lang ang pagpamati. Kay Ligi Villares Archibar, kay Ramon Caglos Archibara, sang kawayan ng Talok, may lang ang pag-monitor. Jomari Galibho, may lang ang pagpamati sa Maaw, no? Jomari Calibho. And Noel Amar, may lang ang pagpamati, kag tamiyaw yalang utod yan nga si Perla Derla. Dara sa Silin Homes, Barangay Stefania. Okay, sige. Thank you, gid, Sir Noel Amar. Kay Terry Simpronyong, may lang ang pagpamati, Terry. And Gerald Hermino, may lang ang pag-monitor dira sa Villa Sol, Bayawan City, via radio with Family Hermino. Salamat, gid. Gerald Hermino. Okay. Kay Noel Amar, may palagas lang siya. Tamiyaw lang friend niya nga si Vanessa Mayo dara sa Minnesota, America. May lang ang pagpamati, Inday Vanessa Mayo. No? Kay Virgo September, Torres Alex, may lang ang pag-monitor Torres Alex. Likewise kay Sandra Villarete dara sa Sumag. Thank you so much, Sandra Villarete. And Felinora Oliveros dara sa Barangay Robles, La Castellana. Tamiyaw ko lang anak ko si Felbin Oliveros. Advance happy birthday February 19. Buwas na ini? Sige. Thank you so much, gid Felinora Oliveros. And Jacqueline Horos, may lang pagpamati. Jacqueline, thank you man. Kay Roth Kusawa, may lang pag-monitor kay Junjun kag Michael, nga driver sa RAD sa Irorico. Okay, sige. Salamat gid Roth Kusawa. Kay Paul Spot, may lang pag-monitor Paul Spot the third, no? Kay Percy Ortiz Tiayon, may lang pag-monitor Arnel Po de Samparado dara sa Mansilingan. Good PM lang. Maldito Kakuno. Salamat, gid. Thank you so much, gid. Good noon, Axon Rex. Sige, salamat, gid. Maldito Kakuno. Ay, puwerte. Binji Kuyogan, may lang pagpamati dara sa Silay City, Cebu Subdivision. Good PM lang, no? Sa Silay, Cebu Subdivision, Binji Kuyogan. Salamat, gid. Veronica Santillan Manokan, may lang pagpamati man. Lilian Balagosa, dara sa kilid sang Barangay Hall, sang Fortune Town. May lang pagpamati, Madam Lilian Balagosa.
And Howard Lacuesta, monitor kami sa Silay. Salamat kay Howard. Thank you so much sa Howard, no? Lacuesta. Kag sa mga kaupdanan mo dira. Kay Michael John Pisito, season dira sa Chato, Ilisi, Paranaque. Happy listening lang sa Energy Fans Club. Great ko lang taga Sumag Season Palma family. Thank you so much, Gid Michael John P. Season. Kay Jan Acosta, salamat Gid Jan Acosta. Oscar Vito, may lang pagpamati Oscar Vito dira sa Qmart, mga staff kag sa owner sa Kainday Joyce, subong man sa iyang manager si Jerry Ripodas. Thank you so much, Gid Oscar Vito dira sa Qmart. Dining Qmart ni man. Kay Vanessa Mayo, may lang pagpamati, ga-monitor before I go to bid from Minnesota State. Minnesota State. Salamat, Gid Vanessa. Idilaos, may lang pagpamati, kag Nanay Isabel dira sa Kingtown Victorias. Kay Howard Lacuesta, wala gid tada amigo Rex, niyagata. Sige. Joylyn Romero, may lang pagpamati, Amor Malayang, salamat gid, no? Ang iban siniti, why na? Nagkala tapakana. Ayos kay Cathy Ver, gamonitor lang si Bibot Seridon sa Barangay Binubuhan, Bago City. Salamat gid Cathy Ver kay Bibot Seridon. Kay Rosver Ablagon, Junjun Ablagon gapamati gid diri sa San Jose Sipalay City, Negros Occidental. Salamat gid John. Thank you gid John kay Rosver Ablagon. Kay Wilhelm Aide Cordero, kay Jose Hinoves, may lang pag-monitor. Ayos. Palagas lang ni Cativero sa magulang yang Sinora, Mary Chris, kag sa hinablos ko si Dino Seridon. Ayos. Family Gonzaga, Berry Seridon, Arquio Biatrata, Vitrara, sa Barangay Araal. Ay, si Cativer, no? May lang pagpamati. Ayos. Kay Ronnie Cabaya, mayo lang pagpamati. Ronnie Cabaya, no? Si Ronnie Cabaya. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may galang at palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 12:46. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik na dre sa aton sining pagpangalagad, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:48 aton oras. Hibaloon talang nidugang karon sa kay Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kantahanan sa pre-Valentine concert na naman ho nga ginausisa dra sa night market. Dra sa marketplace. Ginahulat karon sang Bacolod Emergency Operation Center
ang report sang PNP sa Police Station 4 kung positive ining balita. Kag kalakip man sa Business Permits and Licensing Division kung bala may otorisado ang ining pa-concert nga event, no? Ay, oo. Sige, itulin ta ni kay Action Art ang pag-usisa sinisa sa Bacolod Emergency Operation Center. Ayos, kay maldita ka kuno silingya may lang pag-monitor kay Salibio Nerves. Tandi di lang mabaskog ang pagtupa niya si Auring Bla. Gani man dapat hindi gid siya magtupa diya. May lang pag-monitor kay Madam Virgie Olpenda sa Celine Homes. May lang pamati lang late siya bag-o lang siya nag-abot. Okay, sige Madam Virgie. Wala lima, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda dala sa Celine Homes. Salamat sa pag-monitor. Ayos, kaduan taring balita ni Akson na Marlon Hinovilla sa Kapitolyo Provincial Molecular Laboratory sa Banwasang Valladolid. Personal nga ginbisitahan kahapon ni Gob Lacson. Kagiban pang mabalita sa Kapitolyo. Yari ang kaundan sa report ni Akson Marlon Hinovilla. Akson Mar. Aksyon na Rex, angot sa tropical depression Auring, may update kita ito dugay kay na ari diri sa ang presensya, ari diri nagpatulong bagulamang si PDMPD head Dr. Zefard Kailian diri sa may governor's office, no? May latest siya palayag sa aton. Unahon tanay ay kahapon si Negros Occidental Governor Bong Lacson nagbisita personal sa ikaduwang molecular laboratory, COVID-19 molecular laboratory sa provincial government para nahamtang sa bahin sa Valladolid District Hospital. Kahapon kinisaysan niya check o sisa ang mga high-tech kag moderno nga kagamitan upod man ang pilas sa mga health personnel nga iga-assign nga destino sa sidang molecular laboratory, no? Napatigayon na ang proficiency testing, no, sa DOH kag ang ginahulat-hulat na gid lamang amo ang permit to operate, no? License to operate sa sining laboratorio. Ugaling kay kung kita tani ka nagabantay kita subong dari sa maya sagwa sa talatapan ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II para at least makuha ta kung ano ang latest sabay sa DOH o galing kito man kanamo subong sa bisita ni Attorney Diaz, no? Nakalinya pa dari sa sagwa sa isa nga talatapan pa dastan tala sorex pasikaron sa hapon, no? Abot naman si Attorney Diaz may angos sa kamati ining laboratorio joint may ara sang joint effort ni sang provincial government ag sang Manila-based company nga maning Safeguard Diagnostic, no? State of the art ay dupay lamang personnel nga iga-assign diri ang kalabaran nga obra diri sa sulod sa sining laboratorio ang mangin robotic. Sa update naman sa tropical depression o kung tropical storm na sa Action Rex, ano po sa lingon, gabulo baskog siya. Parang hambal ni Dr. Zefard Kailian, base nag-action ta tingala, kara sang permi report nga bagyo Auring subong, nga ang medyo init pa, no? Medyo paang, kag may init pa gani subong. Gani. Ambal ni Kailian, nag-idog-idog ang mga adlaw Action Rex sang posible nga pag-solid na sa Negros Occidental. Apon ko din siling niya, ang balantayan nga adlaw, Domingo ka Lunes. Subong nag-idog-idog, ang balantayan na mga adlaw, Martes kag Miyerkules. Ay, gali. Mga Action Rex kayo. Pagkuro kalma kuno subong ang tropical storm Auring, pero yung pagkuro kalma niya Action Rex sama-sami ang bagyo nagatipon na porsa. Nga mo na. Nagatipon na porsa kag sa pagbulyada niya basi kon bulubasco, pero layo-layo pa, no? Mani perme ginahambal ni Alien basta ganit layo pa mga nadlaw at focus siya sa paglaslas. May posibilidad nga magaligwat na ang iyasri nga direksyon. Yari si Dr. Kailian.
Kung mag-slow down ang bagyo, especially nga ra pa siya sa tubig, pwede siya ka-gain strength, no? Pwede siya mag-gain siya sa iyang ulan. So, ang rain accumulation nagtawag na sa ako ng Cadiz and ang iban sa north ng mga LDMO. Kahit siyempre ang aton nga pag-ulan, sige sa north sa nagligad, so may ara na sila nga dan pundo. No? Again, amo na nga ginabantayan ginaton, especially for the rain accumulation, no? Last time nga ginantaw naton sa prediction sa atong GFS, no, global forecast system is ang US, ara siya sa 70 millimeters, no, ang iya ulan nga dala. But then again, layo pa na nga forecasting, no? Kung slow down siya, no, like 10 kilometers per hour, hindi ta siya ma-expect by a weekend. Basi ma-expect ta siya Tuesday or Wednesday, no? Si Dr. Kalyan, so may ara na sanggin pagwa nga heightened alert advisory si Governor Pong Lacson. Heightened alert po sa lingon, ang tanan nga equipment gen inventory na, gen review na ang contingency plan, ang mga waterways gen osisa naman, gen check naman, payara sang ginapreparar nga preemptive evacuation kung kinahanglanon mga lugar nga masabi ginabaha sa tion sang bagyo. So heightened alert, sa madubo-dubo nga alert level, kaya sunod sa heightened alert isuro kay Kalyan blue alert, ang mas mataas pag sa blue alert, amo na ginatawag nga red alert. So bantay gyapon, no? Hasta mag Martes or mag Miyerkules. Ang kaaksyonugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hermoya. Aksyon Mar, yes. ang molecular laboratory ni sa Dulid, kamusta ni? Why pag-operate, gin inspection pala na sa DOH. Okay. Pero laban-laban Aksyon Rex, kundi sa buong bulan sang Pebrero, next month, laban-laban mag-operar na na. Dogin inspeksyon ni Kapo ni Gubto? Siguro kapo nag-inspeksyon na na. Kaya may ginkantuan man si Governor Lacson kahapon nga lugar. So baligin hapitan niya lang ni? Ginhapitan niya na lang. Ginhapitan niya na lang. I-check ta kay ang first-hand information sa masabi na ginapalapot una sa kay Provincial Administrator ni Diaz. Wala tulad kami huwag kami magkatigayin kung magkasunod sa iya kaya na mo sa bisita niya. Nag-linya pag kita din sa may sagwaho to nag-matamat na lang kami, no? Nag-full out na lang kami. Ibitso lang puwas na alas 12, nag-roragook na mag-alas 12 na. Sige, check na lang karoon. Kasi may tiyempo karoon sa Toronto Diaz, may angkot sari. Ang ka-aksyon nyo, ikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hermoya, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon na Marlon Hidawiya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga kaaksyon ta, life extension Dino Alik present na siya, no? Dino Alik. Kay Marilyn Abarte, may lang nga pagpamati man, no? Thank you so much, gid Marilyn Abarte.
And Janie Solgon dira sa Banwa sang Valladolid. Salamat man. Thank you gid Janie Solgon. Kag kay Pelton Lipura, tamyaw lang si Sharon Gamonitor Subong from Pasay. Thank you so much. Thank you so much gid Sharon and Pelton Lipora. Merlido-lido Magallanes present mano. Thank you so much gid. Salamat gid. Ayos. Sige, kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update tanay kay driver sa motorsiklo nga nalapakan sang tanker ho nga may karga sang tubo na kilala na sang pamilya. Pamilya sang napatay, mag-istorya pa sa traffic investigator sang Police Station 8. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex Peregrino. Kumusta ka na? Ate, okay lang. That's good. Okay Nice lang. to hear you, no? Okay. Basta makabatay ko sa tigo mo, nagayuhom ka daw ka... Di kita pa ya. doon. Bisan wala pa. Basta gayuhom lang, okay gina. Anong wala? Ate, kung may aratin na. Ayo di purma. Dok! Oh? May lang ang pag-monitor kay doktor. Talaklaro pa. Doon ka dugay po. Ay, doon ginaunat lang. Talaklaron pa to O gani man. Dua pa kasi man ang taklaron ta, No, no? pila pa? Dua? Ba? Kasubo ba? Ayo di purma. Kasubo ba? Apo kay kung magtawag mo lang sa way, man problema ya. Oo, dugo mo nang sa karon. Aksarex do apoy kagabi Do. kanto kay na. pa-abansihon ta kano. Ayo di purma. Do kalaya gid subong Ha? Do kalaya. Kay init mo. Gani man ang muginiguro ay. Kung init, dali ka kuan galaya. Oh, siling ni Virgo September mayad pa lang pag may ara. Ahahaha. Anong mayad man? Mayad man? Mayad pa lang Mayo pag may kuya. ara. Mayo kung may pag ano man. Mayo ko may ara. Tiway kita da? Ayo di purma. Para rekta na lang bala. Ara kung ano to kay Mayo. Si Virgo September Problema. bala mo. Si Virgo September igleo. Si Virgo Klaro na Virgo, no? Ay, rekta bala Virgo. Kita kung mapaulam ka, no? Amo ginakon mga tao nga way gid bla, way gid ibuga. Sa plangkang istorya. Rex Kantong po, ibuga. Ate may buga man pero ti way na. Ayo di purma. May buga pero wala na. Hindi na ang buga. Ate ara na sa pangigaron. Kay Kapitan Chad. Okay. Kag kay Kagawad Jofred dira sa Barangay Robles, La Castillana. Ara sila. Si Manuel Cog. Si Manuel Cog kag si Sir Joseph Chowa, no? Paano, nara na? Ang buta din siya. Ayo di purma. Paring Nono, agisando, gamonitor lang ni sa subong to sa manuling Pare Nono, kakalipad pa may si Pare Rex Ya gay posipos siya. Ipabatsa mo kay Pare Rex na bla, Pare Nono. Bo ipabatsahan. Ayo di purma. Uy, tamayo Okay, ipabatsa mayo ka para nga daw magpropangsik pa si Pare Rex o ba Pare Nono nga. Slik ba ang... Siling ni George Gargasiran, lingya mayo na lang na pagpakadlaw Axorex na padala mo na? Axonerek na padala mo na ko, no? Ang ano? Butan, ano ni butya ni sing gano'n na? Ayo di purma. Pasyang koy. Ay, kay Toto Brian do nalipat siya. Toto Brian? Paipon eh. Yung ito nga muno, ito nga koy. Ano muno sa Simaw? Oo. Di ba, i-remind lang siya kung ko sa busy mo na amigo ta? Gani man, bayang ko lang sa. Huwag ko na sa natoblag kay Kabudlay. Di ay, remind mo sa remote yan, ano itong koy ta, buhi pa itong patay. Ayo di purma. Siling ko gitaw. Oo, para nga kuha siya, mabligar siya. Ako may isa lang ko nga wisikan kada abot ko. Kinako, kag magkarukadlaw, kag magasaot-saot bla. Okay na ko. Ate natural yung importante da. Oo, maka-release lang blas ang kapungaw kag kapigaduhon aw. Gusto na. Ba, gusto. Ayo di purma. Hindi amo. Ara, darapit na si mo. Pilagila ka ng kuwit man. Kuwit na si Di Marneo Sige lang Ha? So, sige lang.
Siling ni Sorayda Lucero. Good noon na ni man. Good noon. Sorry for late reply. I'm so busy. Line up due to my work. Sino ning balyan ni man? Sino nang ginapapiti-piti? Si Sir El rin, di man? Ayun, di porma. O kung si Action Oliver, di man siguro. Siguro si Action Rex. Tinano na ang latest niyo, tinanong istoryanay nila Na-identify rin actually, kay nanan din na-identify Action Rex. Oo. Itong napatay bulan na nakasakay sa Kawasaki Fury 125. Si Kwan nga rin ngalan niya to, si Joseph Ordenesa. Joseph Ordenesa, taga Purok Ilaya, Barangay Talok, Bago City. Mapugi paniguro. Mapugi paniguro sa Bago. Action Rex mo, kay ang direksyon niya, south direction mo. So laban-laban pa Bago, puli kini siguro kagabi sa matabo ang aksidente, mga pasado. Last 10 na sa may Lacson Extension, tubangan sa Petron, Casaron Station. Bali, sakop na isang barangay Singkang, actually station number 8 na na-cover. Ang driver ni isang sinotruck tanker nga may karga nga tubig, nga iya ini ka amitiya mo ng driver nga si Ariel Minor, 46 anyos, taga barangay Malubon, Sagay City, Action Rex. Ang palayag na rin ni Police Master Sergeant Randy Avilio, ang traffic investigator sa station number 8, ginahulat-hulat sa subok ang pamilya sang napatay nga magkadto sa sinipasina kay tigin kadto apat ni Lagos sa may Nalagon, General Parlor, ining bangkay ni Joseph Ordenesa, no, kag mahimos to Action Rex. Kaya ginapabot ni Police Master Sergeant Randy Avilio mong ang pamilya para nga makaistayan ay sila sang driver nga si Ariel Minor nga ari gyapon diri sa may custodial facility sa police station number 8 Action Rex. Kay kagabi itigin bulikan ini sang Amity Rescue Group nga makuha ini sa idalom sang truck ni ang napatay nga si Joseph Ordenesa, kay nagbulag ini sa motor. Imong ang motor actually ara sa una sang rueda sang tanker nga may karga tubig, kag ang ining napataya ari ni sa ikaduha nga rueda sang tanker nga mo ni ang bali naglapak sa iya. Action Rex na usunod diri sa kay Ariel Minor sa ato sining exclusive interview nga nakita niya gid man ning motor Action Rex mo layo pa nga dasik ang dagan, no. Amo to nga nakibot na lang siya nga nag-slide ang motor nga ginasakyan ni Joseph Ordenesa, kag kumong kadako sa sinakay nga ginadala tanker plus nga may unod pa sang tubig, naka-apply man sa Action Rex ang preno. Pero nalabot sigid no, nalabot sigid Action Rex. Sige to kadasik na kuno sinimiya mo. Kasi mismo nakita ligid ang pag-slide sa motor ni layo pa. Kali kiti kumugad dagan siya ang suspitso gani ni nung Ariel mga stinta gurong dagan sa motor mo. Agi naman ni Ordenesa nga nag-slide gulpe. Layo pa nakita niya naka-apply sa preno, pero iti kumo kay kadako ko ng sakyan niya, tapos ang kargayo bugat pa tubig. Hindi man na dali-dali din magkakubot ang preno Action Rex mo. Amo to nga disgrasya gid na kunya gid nalapot gid ang motor nga ginasakyan sining napatay sa ato sining exclusive interview. Yari si Manong Ariel Minor ato sining exclusive interview. Halin ko sa south, halin ko sa repilan mo ng tubig. Okay. Daw kagulpi lang gid yang pagkakita ko sa perti kadasig mo. Dasig gid sang pag-abot sa sapon. Oo. Pagkakita ko siya, nag-slide niya motor. Antes siya naghampak sa akon. Amo na to yung pagkatapong pagkakita ko ang pa-slide niya, nakasinggit ako sa manubilas ko patay. Nakaprino ka pa wayo? Hindi, sir. Nag-prino ko ya. Pero ang pag-prino mo ang prino ko hindi ko ma-full brake, sir, tungod kargado ko mo. Hindi siya mapatulog sa prino gid ang full stop gid siya. Nakalagan pag ganyan truck. So nalakaran mo pa siya? Daw wala ko mabatyagan, sir, kaya ang nabatyagan kong may gagahod na sa dalom ang motor na. Oo, tungod na dala na sa truck. So bali motor rin sa tubangan mo? Sa tubangan ko. Siya yari sa dalom? Siya ato na to siya sa likod sa axles to nga. So nakibot? Ikaw mismo nakibot ka? Ako ya, sir, nakibot ko yung pagkakita ko siya ang perti kadasig mo. Yan ang direksyon niya? Direksyon niya from north to south. To south? So wala sa dasig itilakan niya? Dasig, sir.
Ang estimate ko sa laga niya guro, hindi sa magnubo sa 70. Oo. So ikaw mismo nakambal na patay? Ako yan nagkahambal ko sa Gulingon, sir. Sa Manubila pa lang yun, nagkahambal ng kung patay. Pagkatapos na nagili mo? Inaw ko, sir eh. Ginsig ko ginsanay. Pagtanaw ko sa motor, waysa. Sato sa dalawang handrak. Nakita mo? Tapos sa nagili mo dayon? Well, nagtawag ko sa cellphone sa operator. Ipabalungan mo na maparescue ko. Action Rex po sa palayag ni Nong Ariel Minor, ang driver sang sining sinotruck nga tanker nga may karga sang tubig nga iini sang Amity Action Rex, no? So ginaulat ni Police Master Sergeant Abilio ang pamilya kag depende ni karon kung ano ang mangin outcome sa istoryahan nila piti kung wala sang kaso nga ma-file Action Rex within this day. Possibly after 18 hours makagwa man ni si Nong Ariel Minor nga driver sang sining sinotruck tanker nga may karga sang tubig nga aksidente kagabi dira sa may Lacson Extension at bangan sa Petron Gasoline Station nasa Copinisang Barangay Singkang Airport. Ang inyong kaakson sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magwal nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pagpamati kay Mia Guarino Dimi, no? Salamat gid din day Mia Guarino Dimi kagay Orlando Lopena Sabornay ga monitor sa Barangay Talok Bago City. Orlando Lopena Sabornay kagay Marilyn Abarte. Salamat gid ma'am, no? Marilyn Abarte. Ayos. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement ang Evergreen. Sang Cadiz, mapakadis tanay ni may kang tanan sa 39 anyos nga lalaki nga nadakpan sa bypass operation sa syudad sang Escalante. Ginpasakaan na sang kaso. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotti. Sa detalye, Aksyon Roger. Action Rex, yun pasaka ng kaso inquest batok sa 39 anyos nga isa ka ginaligang drug pusher nga gin-operate sa makatapos ng kapulisan. Ginalikdan nga hapon na 5:30 ang takna katong Pebrero 16 sabay purok saging barangay o poblasyon sa siyudad sang Escalante. Sunod sa payag ni Police Major Herjan Dispe, isa ini extractable target nga madugay naman nila gina-surveillance at natigayon gid nga ma-operate at nakuhaan ni isang apatanan kasi siya isang ginapatihan Shabu o kung Shabu na gid man tugod kay ara naman ang result sang crime lab. Ang isa diri mga baywas money kag na-recover man ang 500 piso bill nga mark man gigamit sa nga pusher buyer nga pulis sa panda akal sa nga droga. Ini karon nga persona ang parang nga detinado sa bahin sa nga Escalante City PNP Custodial Facility
matapos nga hindi man pwede makapiyansa tungod nagsunod sa Section 5 ang violation sa Republic Act 9165 ara pa Section 11 ang possession of illegal drugs kag ang Section 12 ang possession of illegal drugs of paraphernalia. Initanan ang napasaka sa Fiskalya sa Ciudad Sangue Escalante inquest proceeding batok sa sininga suspect. Report gikan sa Ciudad Sangue Escalante, una sa balita, una sa aksyon, sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod, aksyon radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz sa Gay kag Escalante. May lang nga pag-monitor kay Madam Rona Regida Trava dra sa banwa sang Valladolid. Si Miss Marilyn Abarte nga taga La Castellana avid listener gid na sang Action Radio. Gani man. Thank you so much Madam Rona Regida Trava. And Irene Ganti Juanites Pitoa, may lang nga pagpamati dra sa Quintin Remo, Moises Padilla. No? Kay Irene Ganti Juanites Pitoa and Roland Octavio. May lang nga pagpamati kay Roland Octavio. Sige. Kadtuan ta rin balita ni Aksyon na Percival Villamor sa La Carlota area. Ini may kangtanan sa 62 anyos nga lalaki sa banwasang La Castellana nga may kaso frustrated homicide nadakpan sang kapulisan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex ang La Castellana Police Station nag-conduct sang manhunt operation sa isa ka persona diri sa may Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental, mga alas 8:50 sinigid lamang aga ang persona ginserbihan sang warrant of arrest ang aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Captain Ramel E. Bustamante, Chief of Police sang La Castellana, upod ang aton alert team. Kag ang sa Buena Section Division nga si Police Staff Master Sergeant Nelson Madriña. Kag inserbihan diri ang warrant of arrest ang isa ka persona nga ginkilala sa kaya Lopi Barden E. Benedicto. Lopi Barden E. Benedicto, 52 anyos, kag inisya pumuluyo sa Purok 2, Barangay La Granja, La Carlota City. Inisya ginserbihan sang warrant of arrest nga may criminal case number 66211 sa kaso naman nga frustrated homicide action Rex. Kag inisya ginang warrant of arrest panaod kag ginpirmahan ni Honorable Mila Diap Camiso, presiding judge sang RTC 6th Regional Branch 74 La Carlota City, Negros Occidental. Ang warrant of arrest sa tong bulan sang Agosto gintanaog sang aton korte sang bulan sang Agosto 10, 2020. Kag inisya may fix sa bill recommended action Rex nga 24,000 ka pisos para naman iya sa iya temporaryo nga kailwayan. Karon ini ang suspect nagapangatubang sang kaso nga ginpanaog sang korte batok sa iya. Ini ang suspect karon ara karon nahunong sa custodial facilities sang La Castellana PNP. Ang inyo ka aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalot na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod sa luto sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining pagpangalagad, paring Renly Javier Martir, dira sa banwa sang Valladolid ga monitor lang. No? Paring Renly Javier Martir, kag kay Rodelyn Gario, and Jonel Haliorena. May lang pagpamati, kag greet lang sa Papa Arnold, kag Nanay Luna Haliorena. No? Luis Gid ga monitor. Kag sa partner kaya nga si Luis Arevalo ga monitor gid sa imo. Sige, salamat gid. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ato sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kita-kits kita buwas. Salamat gid. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dili Ginamang Malugay. Upod na kay Aksyon ang Defensor. Ako ang inyo sa Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong Mayong Hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. I love you so, you love someone else, so on with the show. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.